Task Force disiplinado pagatukuron kag ipahamtang sa traffic discipline zone sa diversion road. Mga motorista ginalantaw makabulig ini sa pagsulhay sang trapiko kag makalikaw sa disgrasya. Si Zen Kilantang nakatutok. Isa sa masako nga dalan sa syudad ang diversion road. Maluwas sa traffic, masamiman nga may nagaluntad nga aksidente. Sa madason nga tuig ipatuman diri ang traffic discipline zone sa diin 24 oras nga bantayan ang mga motorista agud masiguro nga nagatuman sa layi kaangay sang speed limit, pagsuksok sang helmet sa mga nagamotorsiklo, insakto nga loading kag unloading sa mga pasahero, pagtabok sa pedestrian lane kag iban pa nga traffic ordinances. 50 ka personal ang magabugos sang task force disiplinado nga magaumpisa na serbisyo sa Enero. Pabor naman ang mga motorista sa ining nga lihok, agud mabuhinan ang mga pasaway sa dalan. May magabantay. Okay, managaling ay India kung may manaog nga mga pasayro, masakay, puno ay naganilakat dayon na muna. Namin gani na. Para madulaman ang mga pasaway. Mabuhin-buhin na. Inikabahin man sa preparasyon sang syudad sa intelligence traffic system. Prior pa lang pag-install naton sang technology, sang innovation, sang ibutang naton dira, ang tao aware na, balaan na nila. So before naton i-pull out ang tao naton dira, na-install na naton ang aton nga mga traffic CCTV cameras. Magluwas sa diversion road, sunod nga pahamtangan sang traffic discipline zone ang MacArthur Drive. Upod Carmel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.